task force padayon nga nagalibot sa nagkalain-lain nga establishmento sa syudad sang Iloilo. Ini para siguraduhon nga nagasunod sa Executive Order No. 46 ang mga bar kag mga leisure spots. Subo nga si Bana dugang nga pito tubtob na pulo ka establishmento ang pasaraduhan sa paglapas sa General Bar Guidelines. Yaring balita ang aton gintutukan. Na-record sang Business Permits and Licensing Office ang 37 ka mga establishmento halin sa Smallville area sa Mandurriao, disco bar sa city proper kag mga balay ilimnan sa Arevalo nga gin-issuean sang closure order humalin sa Agosto 22 tubtob subong nga bulan. Ini matapos nga naglapas ang mga ini sa Executive Order 46 o kunang General Bar Guidelines. Kalabanan diri amo ang nadakpan nga nagapanigarilyo sa ila lugar. Wala sang closed circuit television cameras kag wala sang gwardya o kun bouncer nga naka-duty. Mga refreshment kuno, pero during night time naga-convert sila into bars, no, o kon ilimnan. Dugang nga pito tubtob na pulo ka mga establishmento ang temporaryo nga pasaraduhan subong nga semana. Kay ti adlaw-adlaw nagagwa man ang aton mga task force, so kung may madakpan sila nga naga-violate, sige man niya ang aton recommend sa mayor for closure. Magadugay 5 ka adlaw ang pagpasara sa mga establishmento kag permanent closure naman kutob sa mga nadakpan nga wala sang business permit. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.